May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag mapatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga drivers sa traditional jeepney nga nagpabutsyag sa intensyon nga magpa-consolidate sa prangkisa makapadayon sa pagbiyahe. Negros Occidental, nakarecord sa 59 kakasos ang firecracker injuries as of January 2. Police aksidente na tiruan ang iyang kaugalingon, patay! Monstrance sa Adoration Chapel sa San Sebastian Cathedral, nga ginkawat na balik na, suspect na dakpan! Kag sa Good Vibes, teacher nagdaog sa brand new car sa New Year's countdown sa raffle sa Bacolod City. Pinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, balik klase na buwas ang mga pampubliko nga eskwelahan. Ang Department of Education Negros Occidental Division ang nagapahanumdum sa mga estudyante nga balik eskwela na buwas Enero 3. Ginasulit sang DepEd ang pahanumdum agud tumapasiguro sa mga estudyante labi na sa elementary kay sa high school nga balik klase na kag malikawan ang posible nga pag-absent. Suno kay Ian Arnold Ernaiz, ang spokesperson sa DepEd Negros Occidental Division, may mga private man nga eskwelahan nga nagsunod naman lang sa schedule sa DepEd. Samtang nakaschedule naman ang mid-year break sa Enero 24 tubtub 26 kag 29 tubtub 30 sa mga pampubliko nga eskwelahan. Pagkatapos ini, magasugod naman ang academic quarter 3 o kunang second semester. Sa number 9, presyo sa bugas sa merkado ginalauman nga magabulo barato sini nga bulan sang Enero. Suno kay Jesus Jimenez ang Committee on Staple Food sa probinsya. Mahimo nga magapabili sa current nga presyo o kung magdubo gawa ang presyo sang bugas. Patag ni Jimenez, inibangod nga tig-alani na kag may supply man sang imported nga bugas nga ginapaabot. Sa karon sa mga merkado, pinakamataas nga presyo sang imported rice yara sa 62 tubtub 63 pesos. Ang local rice naman yara sa 52 tubtub 55 pesos ang kilo. Suno kay Jimenez, ang imported rice mahimo manaog sa 2 ka pesos, kag ang local rice naman mahimo magdangat sa 45 tubtub 50 pesos ang kada kilo. Basi magdumulog po na sa Yutay. Hindi. Subong nagkasugod ng harvest. Tapos ang what I mean, aside from harvest, damo man marugsulog na kuhan yung imported rice. Sa number 8, Bacolod City Mayor Albi Benitez na magasugilanon sa pamunuan sang Ayala agud to magamit ang bakante nga lote malapit sa Hall of Justice sa Dalan Gatuslao bilang pay parking area. Nagapabili nga pending ang naduso nga resolusyon sa konseho angot sa ginahinyo sa grupo sa mga abogado nga makapark sa kilid sa Dalan Gatuslao. Sunod kay Mayor Albi Benitez, hindi man mahimo nga matagaan sang exemption na managapark sa karsada karon nga ginapatuman ang citywide clamping kag towing ordinance. Gani plano niya nga mag-istorya sa pamunuan sang Ayala nga magamit ang bakante nga lote para sa pay parking area. Ang propiedad ang yara lang sa kilid sang Ayala Mall Capital Central kag malapit man sa Hall of Justice. Damlag pa, naghinyo ang grupo sa mga abogado nga matugutan sila nga magpark bangod masami nagatugas ang huol ang kakulang sang parking spaces. Sa record sa Bacolod Traffic Authority Office, nagalapot sa kapin 110,000 ang nagabiyahe nga salakyan sa syudad kada adlaw. Pero may masobra lang sa 7,000 ang available parking spaces sa syudad. I heard Ayala is just looking for an operator so that we can probably offer Ayala an agreement on how to... Paid parking. Paid na siguro. Kasi kaya Ayala will have to generate something also from that. No? Sa number 7, isa ka drug surrendery na sa Puan patay sa Banwa sa Murcia. May mga buno-buno sa lawas
ang biktima. Nasapwa na bangkay sang 25 anyos nga si Cornelio Buico nga may pila sa ulo ug lawas sa Sunrise Village, Barangay Blumentritt, Banwa sa Murcia, Domingo sang aga. Isa siya ka construction worker kag residente sa Barangay Santa Cruz sang Amuman nga Banwa. Sunod sa kay Police Major Mark Joel Reclamado, ang hepe sa Murcia PNP, nagpadulong sa Barangay Blumentritt ang biktima agud bagbakal sang karne sang baka kag nag-inom sa among nga lugar. Ginaalegar nga may upod si Buico nga 3 ka mga persona antes matabo ang insidente. Nakita na lang ang bangkay sang biktima kag may ara ini sa madamo nga pila sa iyang lawas. Ang dako nga pila sa ulo sang biktima ang ginapatihan ginlapusan sa matiga nga bagay. Sa investigasyon sa kapulisan, isa ka drug surrendery ang biktima. Ini magdubo sa 3 ka mga sospek ang paray nga ginapangita sang kapulisan. Sa number 6, 51 anyos nga lalaki patay sa pagpamuno sa Banwa sang Binalbagan. Nasapwan ang bangkay ni Romeo Lobrico, 51 anyos, sa Sitio Esperanza, Barangay Payao, Banwa sang Binalbagan, pasado las 7 kainis ng aga. Sunod sa kay Police Lieutenant Glenna Portunes, ang Deputy Chief of Police ng Binalbagan PNP, nagpadulong sa balay sang iyang himata si Lobrico kag nag-inom. Ginpapauli na siya sang iyang hinablos bangod hubog na apang nagsigi pa siya sa pag-inom. Sunod sa pulis, ginaalegar nagapanghalok kag nagapanghakos ang biktima kung mahubog. Pagpauli sang biktima, ginbantayan siya sa 2 ka suspect kag ginbuno sa makaduha ka beses sa kilid nga nangin kabangdanan sang iya kamatayon. Sa karon nagapadayon ang investigasyon sang kapulisan kag pagkilala sa mga suspetsado. Sa number 5, isa ka pulis ang aksidente nga natiruhan ang iyang kaugalingon, patay. Isa ka pulis nga na-assign sa La Libertad Police Station ang napatay sa Sabado sa aga sa Sitio Luok, Barangay Martillo, La Libertad, Negros Oriental. Sa report sa Negros Oriental Police Provincial Office, ang biktima maging kilala kay Police Sergeant John Kelly Catedral. May igo sang bala sa ulo sa masapuan sa higad sang dalan. Sa investigasyon sa PNP, may eyewitness nga nakapanugid nga samtang nagadala sang iyang scooter padulong sa La Libertad proper, nagpondo ang pulis para kayuhon ang iyang long firearm nga isa ka galil kag tuyo niya kung tani nga ibutang ini sa stepboard sa iyang scooter pero aksidente niya ini nga napalupok kag naigo siya sa ulo. May nakita ang mga nagresponding nga mga pulis nga empty cartridge sang 5.56 caliber sa idalom sa scooter nga gikan sa accidental firing. Yara na sa soko ang amo nga pusil. Maga-duty kung tani ang pulis sa matabo ang insidente. Parayon pa ang investigasyon sa La Libertad Police Station sa natabo nga insidente. Sa number 4, monstrance sang Adoration Chapel sa San Sebastian Cathedral ang ginkawat. Ginuli man ini pagkasunod nga adlaw kag yara nagkaroon sa kustodiya sang PNP ang suspect. Sarado sa gihapon ang Adoration Chapel sa San Sebastian Cathedral. May baral nga ginabutang sa alagyan para hindi masudlan. Sabado sang gabi sa natukiban nga nadula ang monstrance nga may unod nga Blessed Sacrament. Pagsunod nga adlaw, nakita na lamang ini sa gate sang simbahan. Sunod sa kay Police Major Elmer Bonilla, ang hepe sa Bacolod City Police Station 1, nakita sa nagabaligya sang kandila ang isa ka bag nga nakasabit sa gate. Nadakpan na ang suspect nga nagkawat sini. Siya si Edmar Yanson. Legal ang edad, wala sang trabaho kag residente sa Barangay 12 sa Bacolod. Sunod pa kay Bonilla, pinaagi sa ila nga ginpatigayan nga hot pursuit operation batok sa kay Yanson, gilayon man ini natumod kag nadakpan. Dugang pa ni Bonilla, tuyo gid sang suspect nga kawato ng monstrance kag ibaligya apang ini ang gilayon man nga naglapta sa social media gani wala niya madali-dali baligya. Pasakaan siya sang kaso nga theft. Sa number 3, City Legal Office sa Bacolod na natala nga mag-review sa mga ordinansa nga nagkakadapat kay ligwaton para mapabugatan ang penalidad. Antes nagtakop ang tuig, natigay nga nikabalik operate ang napasiradaan nga resto bar sa 17th Lacson Street,
matapos makabayad sang 1,500 pesos nga multa sa matalupangdan nga nag-ooperate nga wala sa business permit kag may mga minor de edad nga napatod nga nagainom. Gani si Mayor Aldi Benitez nagbando sa City Legal Office nga tun-an ang mga ordinansa nga kinahanglan ma-review agud nga ma-amend kag mapasakahan ang mga penalidad kung kinahanglan. Sunod sa kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. o si Saon Manila, ang mga commercial establishments nga naga-misdeclare sa ilang mga requirements sa pagkuha sa permit sa syudad. Upod sa katapos ang Business Permits and Licensing Office, nagpasalig man siya sang mas masupog nga inspeksyon sa mga kumbuyahan. Business, under declaration, i-assess sila sa treasurer. Then, base ma-file kami criminally charge sila na false statement nila or perjury. Kasi naging subong proactive yung mga inspection sa mga businesses na gito. Sa number 2, sa datos ng Provincial Health Office, nagdangat sa 58 ang fireworks-related injuries sa Negros Occidental. 5 naman ang gikan sa Bacolod. Padayon ang monitoring sa Department of Health sa mga ospital sa bilog nga rehiyon bahin sa mga fireworks-related injuries sa Negros Occidental pumalin December 21 to January 2 nga datos ang syudad sa Cabancalan ang may pinakamataas nga na-record nga kaso. 12. Sa sahi naman sang samad nga naagum ang blast o burns nga wala sang amputation ang pinakamadamo, 18. 16 naman ang nag-agum sang eye injury. Duha naman ang eye injury nga may upod nga blast o burns kag duha ang may amputation. Yara sa 11 to 20 nga age group ang kadaman sa mga nasamaran. Kalabanan naman nga ginagamit sa mga nag-agum sang pilas amo ang boga suno sa PHO. 5 naman ang ginreport na samaran sa Bacolod gikan sa Sentinel Hospital. Samtang sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital may pagsaka man sa medical cases nga nabaton ang ospital. Kangay sang chest pains, myocardial infarction kag stroke. May 11 naman ang nagdangat sa among ospital bungod sang aksidente sa dalanon kung sa diin isa ang napatay. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Status quo magapabilin sa mga jeepney operators kag drivers nga nagpabutyag sa ilang intensyon nga magpa-consolidate sa ilang prangkisa para sa Jeepney Modernization Program. May report si Nico Delfin. Makabiyahe sa gihapon ng mga traditional jeepney sa Bacolod, samtang ginihikot ang ilang mga requirements para makaupod sa ginapatuman nga Jeepney Modernization Program. Sunod kay Mayor Aldi Benitez, nagpadala sang letter of intent sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pila ka mga katapos ang transport organization. Gani magapabilin anay sa status quo ang biyahe sa mga traditional jeepney operators kag drivers. Status quo ni gagwa eh. Mahatag lang kita letter of intent, status quo na nga itong gawa sini, right? Until matapos niya tanan nga itong mga ginaayo sila nga i-review so that they can also at least accommodate ang mga iban nga mga requests ng atong mga jeepney drivers. And the city recognizes that and we are with them. Magasapol ang tiglawas ang Bacolod upod si LTFRB Regional Office 6 agud mapatod man ang mga tikang para tigayon sa gihapon nga makabiyahe ang mga traditional jeepney samtang ginakulang pa ang mga nagabiyahe nga modernized jeepney sa syudad. Suno kay June Asi, Secretary General sang Sentrong Samahan na mga chopper at operators Negros o kon Estone, gina-consolidate na nila ang ilang mga prangkisa agud makatukod sang kaugalingon nga kooperatiba. Pero sa baylo nga buses, mga electric jeepney ang luyag nila nga ibiyahe sa 24 ka mga rota. Wala kami makatapos na kami sa ngamon nga papilis para nga manginsepte ng aton nga driver kag operator kay te ko naka-consolidate ka may tsansa pa nga mangimo nga PA ma-renew pa sang LTFRB. Isa lang sa ka-korporasyon pero ning tanan nga rot na ang member. Sa records ng syudad, may 23% na sa mga franchises ang na-consolidate para sa ginapatuman nga modernization program. Sa mga wala iya, see, that's their own lookout.
Ang grupo sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o CONBACOD nagapamatok sa consolidation sang prangkisa sa pagpati nga hindi ang pag-phase out sang traditional jeepney ang solusyon kundi ang pag-rehabilitate sang ilang mga ginabiyahe nga jeep nga para man sa riding public. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Sa Good Vibes, Grade 10 teacher ang naging grand prize winner sa brand new car sa New Year's Countdown sa Bacolod City Government Center. Pensar niya una na scam lang siya. May report si Nico Delfin. Upod ang iya pamilya, nagpadulong sa Bacolod City Government Center ang grade 10 teacher nga si Darling Grace Aurelio agud mag-claim sang nadaog nga brand new Mitsubishi Mirage halin sa paraffle ni Mayor Albi Benitez sa New Year's Countdown celebration. Congratulations! Istorya ni Aurelio, nga taga Barangay Vista Alegre, yara siya sa pagtililipon sang pamilya sa syudad sang Sagay sang mabato ng tawag segundos antes nagtakop ang tuig. Ang dumdum niya anay, scam ang nabato nga phone call. Yes, I'm supposed to decline the call, pero ang pag-click ko, doon may nag-background music na like, ka-party-party. Yung uy, parang wala, makurusan. Anong feeling nga may brand new car sa New Year? Amugi na siyang na overwhelming sang feeling. It's because this is my first time to win and such a big blessing. And then the moment was very perfect. It was seconds before the midnight strike. So very very overwhelming. Si Aurelio ay katatlo nga nagabutan para sa grand prize matapos mapaslawan nga magsabat sa tawag sa cellphone ang duwa sa mga una nga napilian sa raffle. Gani nagapasalamat siya sa makaako sa nabaton nga premyo. I wanted to end the year gentle, but that was the best gift from God. Are you appealing to others na share? Yes, I am appealing. Do not hesitate to try because you don't know your luck. Kung para sa imo, para din sa imo. So just try. There's no harm in trying, and I won. Upod sa mga manunudlo sang Teofilo Hinsoli Senior National High School, si Aurelio ang isa man sa mga nagpanguna sa pagtipon sang donasyon para ibulig sa mga pamilya nga nasunugan sa Barangay 29 sa nagligad nga simana. Mahilig man siya nga magbiyahe, gani ang plano niya sini nga 2024 ang mag-road trip upod ang pamilya. Thank you, Self. We made it. More travels for 2024. And it's a sort of answered prayer. Di mo ni break in ng salakyan. Might be simpalay. Hopefully. Isa lang ka. Magluwas kay Aurelio, may 5 man ka raffle winners sang brand new nga motorsiklo kag may 30 pa ka mga winners sang nagkadainlain nga cash prizes. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Grabe nga swerte, no? Panugod sa 2024, brand new car. Congratulations. Bisan pa ming hindi kung ang grand prize winner. Kung isa ka sa mga nagdaog, congratulations sa gihapon. Saka na po na mo sa nag-inter, ikaw na pilian. Kago ba ito mga balita sa Negros Subungan Lao? Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kaya dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.